Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Pebrero 9, 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defense. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Mga LGU sa probinsya may tutob katapusan sa Pebrero para sa pagsumita sa listahan sa bakunahan kontra COVID-19. 20 ka barangay sa Negros Occidental ipaidalom sa deliberasyon sa PDEA. Sa balita national, Unified Contact Tracing ginadaso ni House Speaker Velasco. Simulation para sa pag-abot sa bakuna ginpatigayon kag sa atong balita international bago ang COVID-19 variant na record sa Argentina. Sa sports balita, Gilas Pilipinas giniimbetar nga maghampang sa PBA Cup. Kag sa atong balita entertainment, Jonah may palayag angod sa pagpili sang higugmaon. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Dok. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala
kinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsay anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig sa aksyon. Lasay sa 15 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginatagan sang gobyerno probensyal sang tubtob sa katapusan sang Pebrero 2021 nga deadline ng mga local government units sagud mag-sumeter sang listahan sa mga bakunahan kontra COVID-19. Sulong ang Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz sa Sakanda, nagapakig-agot na sa mga LGU si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang agod kompletohon ang listahan. Sulong kay Diaz, isa ini sa mga agenda nga talakayan sa virtual meeting ni Governor Bong Lacson sa mga alkalde sang probinsya buwas nga daw Pebrero 10.
Duwang pasini nga 3 milyones ka doses ng COVID-19 vaccines gikan sa AstraZeneca ang ginpangabay sang gobernador sa gobyerno nasyonal para sa kapin 1.5 milyones ka mga negrense. Ini ang magluwas sa 100,000 ka mga doses nga pagabaknon man sang probinsya gikan sa gihapon sa AstraZeneca para sa 50,000 ka mga persona. Base sa COVID-19 vaccination program sa Duterte administration, wala malakip sa pagpabakunahan ang mga persona nga nagaedad sang 18 anyos sa panubo. Naatalana nga ipedalom sa deliberasyon sa Regional Oversight Committee sa Philippine Drug Enforcement Agency ang 20 ka mga barangay sa Negros Occidental agud makabig nga drug-cleared barangays. Suno kay Pedaya Negros Head Nicolas Gomez, patigayunon ang deliberasyon sa probinsya sa Iloilo sa Pebrero 17. Dugang pa, ini nga mga barangay ang gin-follow up sa PDEA sa tupang Desyembre 2020 kag napasa sa mga kinahanglan o kung nagpasa sa mga kinahanglan nga dokumento siningabulan sa Enero. Naibaluan sa 601 ka barangay sa probinsya, 222 na ang drug-cleared barangays tubtob sa Desyembre 2020. So Noy Gomez, madugay ang proseso bangod ginasiguro sa otoridad nga matuod nga wala na sang drug pusher kag user sa nasambit nga mga barangay. Nagapati si Gomez nga dako na nga improvement nga naglambot na sa masobra 200 ka barangay sa probinsya ang napabilin nga drug cleared. Naglamot na sa 279 ka mga persons deprived of liberty o kon PDL na commit sa Bureau of Jail Management and Penology o kon BJMP nagdigad nga simana. Suno kay Jail Senior Superintendent Hilbert Parem ng Deputy Regional Director for Operations, ang commitment orders ang ginapatuman na matapos ang 25 days cycle bagod man sa new normal nga resulta sa COVID-19 pandemic. Suno kay Parem ni padayon sa gihapon nila nga ginapatuman ang proseso nga kinahanglan liwat ang magpa-swab test sa mga PDLs samtang sa BJMP handumanan kag kun magnegatibo among pagsaylo sa ila sa jail of origin. Ginpahig man sini nga wala na sa aktibo nga kaso ng COVID-19 sa mga PDLs kag BJMP personnel sa Negros Occidental. Ginpahayag ni Task Force Disciplina Action Officer Wilfredo Gulingo nga magapangatubang sang pinalidad ang driver sang pampubliko nga salakyan kung ginatugutan nila nga magsakay ang mga pasahero nga wala nagasunod sa minimum health protocol. Ginklaro ni Gulingo nga ang kapulisan ang may separado man nga operasyon sang sa Task Force Disiplina sa pagpatuman sang health protocol. Subong adlaw may pila ka mga driver ang ginisyuhan sang citation ticket sa operasyon sa Bacolod City Police Office bangod sa hindi pagsunod sa health protocol. Nagapahanumdom si Gulingo sa mga PUJ driver nga ila responsibilidad nga siguraduhon nga tanan nga nagasakay ang may face mask, face shield kag nagasunod sa social distancing. Nagpaandam si Gulingo sa mga driver nga tubtob 50% lamang ang makasakay sa mga pampubliko nga salakyan sa idalom sang modified GCQ. Enero 18 sa nag-umpisa ang task force sa pag-operate, mangud naguba pa ang ilang nga salakyan. Sang 2020, ang task force naka-issue sang citation ticket sa masobra 700 ka violators. Samtang nagdamo mga health protocol violators nga nadakpan sang BCPO sa unang simana sang Pebrero tuig 2021 sa records sang BCPO Operations Division nga ginpadalaman sa Bacolod Emergency Operations Center kon EOC 674 naglapas sa mga health protocols sa tanan nga ginatagan sang citation tickets. 288 diri ang mga naglapas sa curfew, 202 ang wala nagasok-sok sang face mask, 158 ang wala nagasok-sok sang face shield kag 26 ang wala nagapatuman sang social distancing. 376 naman ka mga citation tickets ang gin-issue sang kapulisan. Sa katapusan nga balita lokal, natinluan na sa Bacolod City Disaster Reduction Management Office ang mga nagabarang ang basura sa kalog sa declogging operations sa area sa Puro Kasagingan kag Kitahanon sa Barangay Banago, Syudad sa Bacolod. Una nga ginareklamo sa mga residente sa lugar ang masami nga pagbaha sa tion sa pagbubo sang ulan sa sulod sa pila na katuig. Suno kay Executive Assistant Joe Marie Vargas, ang cluster head sa Bacolod City RMO, nagligad nga Sabado sang ilagin umpisahan ang pagpaninlo sang kalog. Dugang pa ni Vargas, ang pagbarasang tubig sa kalog ang bangod sa 80% nga basura
10% nga illegal structure kag 10% man nga obstruction. Sa Nueva Vargas, may duwa ka tiyangge kag porsyon sa balay nga nagatungtong sa kalog ang natala nga gubon kag nagsugot naman ang mga tag-iya sa nga magsapol upod ang City Legal Office sa nga Lunes nga adlaw. Sa datos ang CDRMO, 300 ka pamalay ang sakop sang duwa ka mga purok sa palibot sang kalog. Kung kay halina siya sa Besip bulan nila tapos punta, so amo na siyang gintiluan na mong kapon. Okay. Minsan ako to na yung makulo, dito para magtilo kayo. Oo. So, subong sir, clear na gid sir? Oo. So ang mga guba itong kuan, kadala kayo nito naman. Kasi ang dito. Ang kabahin sa pagpahayag ng Executive Assistant Jo Marie Vargas. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 21 Aksyon Radio Philippines Standard Time at TTN. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag Balita una sa aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 28 sa Action Radio Philippines Standard Time. I-check natin ang patrol mga action na merasang flash report. Ang aton sining patrol with action John Diaz. Ang initial information, shooting incident sa isa ka syudad diri sa may Negros Occidental. This time gina-check natin ang linya sa aton sining patrol. Para ibaloon ang dugang nga detalye sining natabong shooting incident, particular na action ana dito sa area sang syudad sang Silay, no? Sinigin lamang nga matinion natabo ang ini nga insidente. Ala na, ready na aton sining patrol action John Diaz. Action John, may gabi, please go ahead. Ginalutahang patay ang isa ka lalaki diri sa area mismo sang Porok Zone 5, Barangay Mabulak, syudad sang Silay, Aksyon Dale. Kung makita natin, sining matanion ang ining lawas, sining ginalutang lalaki. Ang aridiri sa tubang sang balay sang iagin aligar Nobiga. Sining biktima mismo, Aksyon Dale. Hindi pa natin matumod kung sino mga suspetsado sa naguntad nga krimen, pero may mga informasyon nga ginpadangan sa aton nga ang mga suspetsado riding in tandem. Kung ang taon ganin natin along, hindi mag sa highway, no? Pero alagyan ining lugar mismo, ari sa sagwa sang inasalan no? Dari sa mismo ginaluthang sang mga suspetsado sining gabi mismo. Ari diri actually, no? May identity kita, pero mas maiguro ko na ang mga opisyalis ng barangay ang maatapon sang info action Dale, no? Sining shooting incident nga nagaluntad sining gabi. Pasensya sa ton nga mga
online viewers kung medyo dulom-dulom ang area kay dulom diri sa may lugar, no? Kap Hazel, mayang gabi, po natin, this Kap Hazel Cordero sa Barangay Mabulak. Kap, anong information? Sino ni Kap ang ginaluthang man? Bali si Ronald Swatting, sir. Pila na edad niya? Mga 30 plus siguro. Okay. Pero taga-diin gini siya? Taga-diri sa Mamlak. Ano nga po? Bali, susubong sa employee na sila nag-start. Okay. Pero resident kasi ka, ma'am. Mamlak dyan. Kap, ano ko nung tabo? Install mo lang, nabaton mong info. Bali, ang gingkan na may nagpalapit sa iya nga nakamotor, naging pero sa pasi sa istorya pala na, hindi ko manggit na maano niya. Okay. Kap, nga ari di siya, Kap? Bali kay Niga, yan na ang Lubia, yan na ang tagiya sa ano, ang Tiangge. Aman na daw sa, amang ginadang iya nga tambayan. Siya gatambay. So, timingan, mga lagi lang mga dugay, ginabyan lang siya, ginpiro lang dayo. Oo. Okay, wala pa nakuha Kap, no? Ara pa Japon ang yung bangkay. Wala pa, ara pa da, sir. Pero Kap, ang pamilya yan, Ara, sir, ara daw. Ayan, family. Ara daw. Sa waiting shade. May background ka Kap niya, ano ni siya man, na may mga record sa inyo? Dali may, bagulan sa sir kagwa sa Monte. Siguro mga wala pa gani 1 year. Okay. Ano kaso? Drugs. May kaso drugs before. Siguro nakagwa na sa Pamuntindo pa, nakabalik na dito. Pero lately, may record pa siya sa inyo? Wala naman, sir. Ano? Okay, so record. Cleared siya sa barangay. Oo. Okay. So, subong Kap, ang ayo nyo, kado, initial first isolated case? Sa Mabulak. Bali, kay isang nagligad, sir, may ara man na sa ano mo. Sa ulunan, sa lantaw. Okay. Kaso man, amo man related. Okay. Kap, thank you, Gid. Balik na kami karon sino later. Yes, sir. Thank you. Aksyon Adel na batian si Kapitan Hazel Cordero sa barangay Mambulak siya mismo sa sila. May ang suning shooting incident. Well check ang pamilya. Basta may mga statement din sila nga mga hatag mismo. Karon magabi aksyon Adel. Pang? Dali ka makadto. Basta ang nanay. Aksyon Dale, no? O ang iyang mga himata. Okay. Ma'am, paano ka mo nakabalo? Ngagin na mo na siya nakabot sa'yo. Ano ko ninyo nabaton ngayon po? Itawagan ko sa niya bata, ang subang. Nga mapuli ko kay gintero ko si Papaya. Ma'am, pero ini siya, may mga information ka mo, may kontra sa ano man? Wala gid bala, sir. Wala gid. Wala sa kontra. Wala gid. Sinilately, no? Wala man sa may na... Wala gid. Galing kay siyempre, ganyan na saway lang na namon nga hindi pa tayo balagwa. Kahit siyempre bago lang na sa kagwa sa munti mo. Sa July lang. Siyempre, hindi tayo mapakta mo lagi nahambal namon sa iya. Pero kay tungod nga may nubya na da sa ho, nag-inasal-inasal na sila. Nag-start sila mga 1 week pa man lang. So dali na siya galiga nagsapos. Pero sa kapuli, ginaisa sa balaya, temprano pa. Kung aga, tapos siya pangapi, makadunod sa nubya, yung may siyang gina. Sila ginaupod siya, halin sa aga na antes na magpuli. Kaya nga, din ka mo yan, ma'am? Employee? Kami subong. Okay, dala ka mo subong. Oo. Buti mo lately, wala ka may nakamutig, may nagapantay-pantay sa iya. Wala. Oo. Kaya gabi na siya gapuli. Mga 7:30, mga mapuli na sa. Oo. Pero kapag kami nga ari, di sa adlaw-adlaw. Okay. Buti niyo pag ibaloy, ma'am, after nga nakagwa siya pamunti, nagpag-o na din siya. Oo, sir. Ano nyo gid siya nga mag-ano? Oo, kabalo man sakit. Siyempre, almost 10 years sa nga na-pristo. Dito. Kabalo naman gid sa nga, May mga kabataan niya siya. Oo. Sila kabilog, yung mga bata. Ang iya bata, 3, kababayi. Ara kay nanay, ang isa duwara sa ako. Bali ikaw gali ka ba tayo na? Oo. Ang isa ara to sa lulay. Bali ano lang ganyan mga utod ka? Nablo. Okay. Ma'am, ano ko ni kamo ng taon? May idea ka mo kung may ara ka magdilantaw, may boss. Wala ka nila idea. Sir nga amo na nakibot lang kami. Ano ayo niyo sa police, ma'am? Investigate to do. Amo na nang tutukan pa nila kay sunod-sunod na din tinirway sa Mambulak. Oo. Tutukan nila ang kaso. Hindi naman mapaktan. Siyempre,
gabago naman ang tao mo, siyempre kagis po rito. Dahil tagaan man sinadsan ka, hindi naman mapaktan ko sinong ano sa Lilero sa ila. Ano ka ngalan mo, ma'am? Cecil. Fernandez. Sila na may 34. condolences, ma'am. Aksyon na tay. Wala man problema. Wala sa problema. Mas kinanong na bayaran man. Kaulam sabi, may kung ansang adas kung timana, ara man tayo minabayaran. Bayaran niya man. I think yung aksyon na dinabatian ang pamilya dari. No, sining ginluthang, sining gabi aksyon day. Anyway, ang police naga-investigar pa man kay Aridri ang doctor on duty. May mo hinino sang surad sang silay nga nagkato sa area for proper diri nila mismo nga investigation kag tinibaluan ang medical bulletin pero yung informasyon natin kinabaton tinakon nabatian natin si Kapitan Hazel Cordero sa barangay Mambulak, Papay, ining lalaki mismo. Action dyan, ang last name sang victim. Ang last name sang kinluthang Swatting, Ronald Swatting. Aksyon na Dale, no? Karon base makakuha na kita sa investigation halin sa may Silay City PNP kung ano ning sino mga sadog kiti ang initial riding in tandem, no? Ginlabyanan di siya, ginpalapitan siya sa nakamotor, ginluthang kag tinagpalagyo so na matubod nga direksyon ang mga suspetsado sa krimen. Sagapon ang dugang military babatihan sa pinakaroon sa public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Uda sa patrol sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Flash! Report! Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 37 Action Radio Philippines under Daima, nabatian ang patrol with aksyon na John Diaz shooting incident sa Ersang Zone 5, Barangay Mambulak, syudad sang Silay sa sining mga tinion. Patay ang biktima nga nay preso bago agad lamang nakagawa last year, July 2020, sang nakagwa sa Muntin Lupa. Allegedly, riding tandem suspects ang ginatudlo may kahimuan sang krimen. Dugang development kag balita sa sining shooting incident, pamatian sa pagpangalagad sang aksyon na firing line. Sa balita, sa aksyon! Kagaron sa detalye na sang balita national, ginaduso ni House Speaker Alan Velasco ang pagtukod sang Unified Contact Tracing Protocol para mabuligan nga masolusyonan ang COVID-19 pandemic. Si Velasco nag-file sang House Resolution 1536 kinagapangabay sa National IETF sang National Contact Tracing Protocol para masigurong mas epektibong health emergency data monitoring system sa Pilipinas. Suno kay Velasco, ang contact tracing system sa pungsod ang maka-identify sang kapin na 7 lamang ka-contact sa COVID-19 patient. Mas malayo ikumpara sa ideal contact tracing ratio nga 1:37 para sa urban areas kag 1:30 para sa rural communities. Suno kay Velasco, ang reduso sining ginalakipan sa ahensya sang gobyerno nga magabaton sang tanan nga impormasyon para sa madasig nga health emergency response system. Nagpatigayon sang simulation exercise para sa COVID-19 vaccine rollout ang gobyerno bilang preparasyon sa pag-abot sa unang batch sang bakuna sa masunod nga semana. Ang simulation nag-umpisa din sa pag-abot sang bakuna sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2 sa diin nagpaidalom sa customs clearance. Sunod ang mga pagsaylo sa bakuna sa mga salakyan kag pagbiyahe sa warehouse sang Research Institute for Tropical Medicine. Kadakip sa simulation ang pagsaylo sang bakuna sa mga storage facilities. Lasay sa 39 Action Radio Philippines Standard Time, dugang ang mga balita pagkatapos gid lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Road Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, kagaling na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Una sa aksyon! Kag sa detalye sa aton balita international, na record sa Argentina ang unang kaso sa duha ka Brazilian variant sa coronavirus. Ginpahayag ni Argentina Minister of Health Gines Gonzalez Garcia nga ang Amazona P1 variant unang na-detect sa pasahero sa Rio de Janeiro, samtang ang P2 variant na-detect sa duha pa ka travelers. Gilayon nga gina-isolate ang mga nasambit nga nakitaan sa bagong variant sang virus. Sa karon, ginumpisa na sa Argentina ang ila vaccination program gamit ang Sputnik 5 vaccine sang Russia. Una sa balita! Una sa aksyon! Sa sports balita, giniimbita sang Gilas Pilipinas nga maghampang sa ika-46 nga season sang PBA. Sa pagsinapol kahapon, nagsuwestyon ang PBA Board of Governors sa samang basketball ng Pilipinas sa President Al Panilio angot sa posibilidad nga mag-intrang Gilas sa unang conference sang PBA nga target patigayon sa Abril. Suno kay PBA Commissioner Willie Marshall, posible ang nga proposal kung ang Gilas ang wala sang training o tournament sa mga tion. Suno kay Marshall, plano man sang SBP nga magkuha sang 3-5 ka players sa special Gilas round gikan sa draft. Hindi ning unang tion nga ang national team ang maghampang bilang guest team sa PBA. Sang 2011 ang Gilas sa dalom ni head coach Rajko Toroman ang nag-compete man sa PBA Commissioners Cup. Una sa balita! Una sa aksyon! Kag sa aton balita entertainment, wala sa nakita nga sala ang singer nga si Jonah kung maging choosy sa paghigugma. Aminado si Jonah nga nagligad niya nga relasyon naghatag sa iya sang leksyon angot sa paghigugma kag sa karon single ang iya nga status. Dugang pa ni Jonah sa sulod sa pinakatuig nga single ini, naibaluan sini ang personal niya nga gusto kag standard sa future niya nga palanggaon. Nagpasalamat man ang singer bangod na palibutan siya sa mga tao nga nagasuporta kag nagapalangga sa iya. Action Radio Philippines, Standard Time na sa 47 inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Martes, Pebrero 9, 2021. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Tag-Action Day Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!